Nagahilay nga poste kag nagalaylay nga kable ginareklamo sang mga nagalabay sa dalan sakop sang barangay Quintinsalas, Haro. Mga motorista nagalikaw na lang sa kakulba nga matumbahan. Ini ang gitutukan ni Tess Ordales. Ano Manila, Chicon Manila kung babaratis mga Manila bla makayo naman nila ang kwan. Kayo adon nila kag kung ano gid man sila lang na para hindi man ang mga tao ga perwisyo man. Hini ang panawagan sa pila ka mga driver nga motorista nga nagalabay sa sining nga dalan sakop sa barangay Quintinsalas, Haro. Ang ila ginareklamo ang nagalaylay nga kable sang kuryente nga nagahilay nga poste. Hulyo sa mga tuig 2023 sa naghilay ang poste, rason nga naglaylay man ang kable nga nagaangot diri. Ang driver nga nagabiyahe isang sining nga jeep nga Haro Licon de Fayed daw adlaw nga nagalabay sa lugar, ginakulbaan man nga basi matumbahan. Kani nagalikaw na lang ini kag sa pihak nga lane nagalabay. Nakulbaan man ko kung magpropondo kung magparking kada blang matumbahan ka lang golpe. Saksi man kuno ini sa nakasangit sa kable ang naglabay nga truck sa nagligad nga simana. Naligada na agyan gatlak ning mga wiring niya mo. Tama ka no bod karapaksi. Ang delivery rider nga si Ronnie nagadasig na lang kuno maglabay lapit sa poste sa kakulba nga siya ang matumbahan. Ito siyempre mas delikado man. Kaya halimbawa tayo hindi wala maging pangayo basi tumumba siya gulpe. Kundo gaya naman na dip. Nakumpirma sang news team nga ang poste ginapanagiyahan sa isa ka telecommunication company. Ang electric distribution utility naman nagpasalig nga nakaschedule na nga isla ng poste apang sa karon maginahitso pa nga mga dokumento. Ginpadulungan sa news team ang opisyales ng barangay kung di panabot ang reklamo apang wala sang tawo sa barangay hall. Upod kay Marvin Lauderes, Tess Ordales, One Western Visayas.